Kag sa Good Vibes, authentic Japanese food nga ginhimo nga affordable para sa tanan. Ining gina-offer sing isa ka Japanese resto sa Bacolod City. May Japanese burgers man sila pareho sang EB kag Karage Burgers. Kag yari ang report ni Romeo Sobaldo. Ini ang best-seller nga Tantamen nga ramen. Pork tonkatsu soup sa sesame paste nga base, may noodles, nuts, ground pork, vegetables, kag slice ang tamago. Pwede mild ang kakahang, pwede man very spicy para sa mahilig sa mga makahang. Ini naman ang Mount Fuji ramen, creamy tonkatsu soup, noodles, kag mayara sang Bull Mountain sang bean sprout, pork chashu, vegetables, egg kag naruto. Duha lamang ini sa 8 ka mga klase sa mga ramen nga gina-serve diri sa may kansya. Isa ka authentic Japanese burger and ramen house sa 27th Lacson Street sa Bacolod City. Basta gani lunchtime o kung dinner time na, ginadagsa sa tawang ilang ramen. Sa isa mo ka bowl sang ramen, mabusog ka na. Aside from ramen, may harap man sila sa mga all-time favorite Japanese food pareho sang gyoza nga dumpling. May harap man sang karage, kung deep fried nga chicken, cheesy mango maki. Kag, ang sa itsura pa lang, makalalaway na ang tempura ebi. Kag pati kids, maka-enjoy man sa Japanese food. Kay man, may harap man diri sila sa Japanese burgers. Ang ini nga red burger, amo ang ebi burger. Deep fried shrimp patty nga may vegetables kag special kansha burger sauce. Mayara man sang karagi burger. Ini naman niya ang black burger nga ang patty himo sa deep fried chicken. Kag ini tanan, pwede ba pare sa popular nga Japanese iced tea nila kag kung gusto mo, mayara man sang shakes. Ini tanan, ang ginhimo nga affordable para suwak sa budget sang Filipino families nga mahilig magkaon sang Japanese food o kung gusto mag-explore sang Japanese food. May mga set meals man sila kag bundles para mas makabarato kapagid. Authentic Japanese food nga suwak sa panabor mo, suwak pa sa bulsa mo.